The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon na Brian Morden, ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Webes nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Mag-aksyon petsa 21 na kita sa bulan sang Abril tuig 2022. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad tubtub kita sa takna nga alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Inaabi-abi taman ang aton mga kaaksyon nga nagamonitor na via Facebook Live kag subong man sa YouTube no sa online nga presentation sa Aksyon Radio. Amo man sa mga on-air listeners naton nga nagamonitor sa bilog nga Western Visayas. Of course, mga taga Negros Occidental kag Bacolod City. Good evening and welcome to the show. Action Firing Line. Anong pinakamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga gabi pero antes sila no mga pambukas nga mga informasyon na kag balita unahon ta ning pagchekyar sa lakat sang panahon karon nga gabi. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Let's have Aksyon Gani Republika gikan sa PDMP. Aksyon Gan, may gabi please come. Sige, mayang gabi Action Art no. Sa aton mga listeners, mayang gabi ari lakat sa aton simpo sining gabi Huwebes nakita karon Abril 21 to 2022. Easterly sa gihapon naga-apekto sa kabugusan ng aton pungsod. Di nakatugan ni siya sang mga surface start pinaulan niya ni sining hapon no diri sa aton. Kag diri sa Western Visayas upod ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran nagapabilin nga may pagulugalom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May dala nung ni siya naligwin nga pagulan ukon pagpanagog nga tugay ni sang easterlies ginaupdan sang localized thunderstorms. Sa iba naman nga bahin sa aton kapungsuran upod man kita dire sa western seaboard sa Kabisayan na paidalom kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sa hangin magahalin sa direksyon na sidlangan pakadto namin na sidlangan east to northeast sa aton mabatyagan ini sa kabugusan sa isla sang Negros. Kalmado nga aton baybayon nagapabilin ara sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapyan ng balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya. Ang wave height naton 0.6 hasta sa 2.1 meters karon ang aton astronomical tide. Kag alas 8:56 sining gabi mauna ang hunas 0.1 metro ang kanabawon magabalos ang taob alauna 5 karon kagahon 0.6 metro ang kadalumon kag alas 5:30 alas 5:30 sining alas 5:55 sining hapon nagtunod si Haring Adlaw magabutlak naman ni siya alas 5:30 buwas sa aga. So gihapon hari kita 20 hari kita nagahamboy 26 basta 31 degrees Celsius Action Art no. 78.8 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit no. Jutay nga pagdugang sang kapaang sang aton nga palibot. Okay. Si Vulcan Kanlaon nakarehistro naman kita sa 24 oras ng obserbasyon pulo katayog sa iya palibot. Ang iyang guab, ang iyang baba, hindi siya visible makita kay natabunan siya sang panganod.
ang iyang ground of formation amo ni ng slightly inflated yapon o kun gamay nga pagubag sa iyang Okay. 246 tonelada ang supre nga ginbugaya takos ang aton volcanologist sang pizza 17 sini nga bulan sang Abril di ang 4 kilometer permanent danger zone hindi pa gyapon mapasudan o kung pasakaan ng bulkan kanlaon nga manang pabis sang aton park superintendent along sa aton DOST peoples in collaboration sa aton command center. So, Aha. sa aton timbo action art. Okay. So at least ang pagulan kay nato resulta sang localized thunderstorm. Di, sa kwan sa kapaang sang hangin. Upod na localized thunderstorms. Dason ang taas ang atmospheric pressure sa baybayon ni sa Pacifico. Pakadto di sa aton mga surface trap. Nipis man lang ang mga ulan na. Okay, gani gulpiada pablasong mga siguro mga lapit alauna tong siling ko ngunit tagiti sang init kibot ka nang linagatik ang atop namon sa bawo station di. Oo. Amo nang delikado gid ang ginatawag balang trangkaso kung mabasa ka maalangan kay imo ya. Perte kay net kay gina. Porte ka init mo ang lain pagid pagkatapos pagtupa sang ulan. Way gani maglabot siguro 20 minutos to nga tupa ya. Wow, puwerte naman kapaang sang tiempo. Pinasungaw yang init no. Ti laban gi sa trangkaso kung mag-amo na kung hina ang immune system mo, mayo ka lang imo ya kay bakod. Magingago kung gani ginasakay sa jeep eh. Pero pag sakay mo sa jet, takloban ko man aling puduan kung hindi ko mabasa, may dala ko nga bag. Daw sardinas naman tato kay nanirado ang driver Wow. ng iyang kwan mo. Munang lain gid kung ginasiraduhan. Oo. Kay siling ko hindi man ni magdugay. Dugay-dugay ulaw naman na siya. Agin na hambalan mo sila. Oo. Kadlaw-kadlaw lang siya. Why sila kilala? Guro siya sino ni siya nga nag-explicar ni man? Way man different siya. Way man different siya. Ito yung mga bayi to ga panguyab eh. Oo eh. Sige. So Action Gun, salamat gid sa time maginatag karon nga gabi kag pag-update sa aton sa lakat sa panahon. Oo, sige. Maing gabi. Action daw yun. Salamat gid. Action Firing Line. Aksyon gani Republika gikan sa Provincial Disaster Management Program sa pinaka-latest nga weather advisory. Kibot ko kay tuod mga almost 1 o'clock sa hapon, gulpiada lang yan nga nagtupa ang ulan, no? Diri sa amon lapit lang sa Action Radio Bacolod o diri mismo sa Action Radio Bacolod, nakabatyag kami diri no sa pagtupa sang ulan. Ambot basi diri malangtong porsyon sa iban nga bahin posible sang Negros Occidental kay nagatagiti ang init basi way man iya mabatyagan. Action Firing Line. Pero halong gid kita haamo na gani nga ang panungyan gihapon sang Department of Health sa aton gobyerno nasyonal nga kun mahimo hindi gid magkalipat kinahanglan magkaon gid sang husto kag may sustansya kuno nga pagkaon agon nga may resistensya ang lawas ta. O galing ang question naman, gusto kag luyag sa pigado nga magkaon sang mas masustansya. No nga pagkaon galing problema kung wala ka inog bakal. Action Firing Line. Kay bisan ano mo na kaambisyon nga magkaon man kuntani sang manamit-namit nga pagkaon nga sigurado ka nga inang may sustansya nga mahatag sa imo o galing ang presyo sa mga merkado ba hindi gid masarangan sang ordinaryo nga pumuluyo. Action Firing Line. Pwede nyo na ma-share kag ma-like ang tanan nga mga program sa Action Radio Bacolod, especially ang Action Firing Line tonight. Agon madamo kita sang malabutan karon nga gabi. Action Firing Line. Talos kita sa nasiling ko na kay Action Brian Morden. Ako naman Action Artay Hupon. Let's go to work na. Diri sa aton nga pagpangalagad. Action Firing Line. Anong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan sa nasyonal kon politika ang pagambalan since nga due time na lang ang mainadlaw nga nabilin bago magabot ang Mayo 9. Grabe no, damo man sa mga development sa nasyonal kon politika ang pagambalan, especially ang latest karon no sa dalagan sa magkampanya sang tanan nga mga kandidato
kapin pagid sa nasyonal. Action firing line. O bata ni Vice President Leni Robredo nga nagapapili bilang Pangulo sa Pungsod Pilipinas nagreklamo sa NBI bangod nga ang reklamo niya ang nga may ara sang ginhimo nga video nga timbata niya do biktimahon pa no amo nang ginareklamo nga ginimuan sang malaswa nga sahi sang video. Action firing line. Kamo ginasiling ko guro because of the advance ng technology, madamo na ang mga maalam nga sa simpleng nga paggamit sang application, mahimuan, no, kag pwede ma-edit, pwede madukturan ang mga video. Action firing line. Edit kaning video ni Vice President Robredo nga nagasaot siya nga ang music, naghimo nga iyan ni Yuyoy Villame. Action firing line. Pero ang pila pagid ka ma-update sa bahin naman sang kampo ni Isko Morino. Mga update sa politika, at least kung nagligad to may panawagan siyang mag-withdraw, uy, ang Vice President daw lain ang huni, ang panawagan to lang nga mag-withdraw si Robredo. Action firing line. Kag iban pagid nga mga update karon niya nga gabi nga atong tutukan kung politika, ti ang kampo naman ni BBM kag ni Sara Duterte. Sige man ang lambiyong ni Lahua. Sara Duterte Carpio para magpangkumbensi sang ilang mga botante. Action firing line. Amo na, no, so far kung politika ang pagambalan. Si Manny Pacquiao do nag-ipos subong no. Ang kampo ni Panfilo Lacson kag Tito Soto Iloilo. Ang ila sini nga gindayo o kung gikantuan today. Action firing line. Amo na sa politika ha, kay samtang nagilapit ang pinili ay liwat kita no nga mga bulig paibalo sa publiko sa mga update sa politika. Now, sa lokal kag sa bahin naman sang Commission on Elections, ang COMELEC tidri sa Bacolod may ara sang roadshow nga ginpatigayon sa voting counting machine. Today ina ang schedule kang may ara pa sa masunod nga adlaw. Hibaluon ta ko nanong experience kang nanon mga nagkalnabo kay na sa update gikan mismo sa COMELEC Bacolod. Action firing line. Okay, gusto ko ini may baluan kung ano ang mga eksperyensya, ano may mga problema bala along the way para man ma-inform naton ang mga pumuluyo nga nagapamangkot kay next day may schedule pagid sinimo kapatigayunon ang COMELEC Bacolod. Amo man sa probinsya sa Negros Occidental ang ginahimo nga mga preparasyon nagapadayon man. Action firing line. Pero nanong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon iyang gabi. No, by the way, talking about COVID-19, ang latest nga update na ginpagwa sang Department of Health nga record o kung DOH sa Region 6 ang Bacolod City, may 3 ka panibag-o nga kaso sang COVID-19 subong nga adlaw. Action firing line. Ang probinsya sa Negros Occidental may ara naman isa. Action firing line. Kag ano niyo i-update naman kamo karon kay tigin reklamo iya sa bahin sang COMELEC ang gobernador sa probinsya kag ang provincial administrator matapos nga mayara sang natabo no pagbag-o sang PPDO ang opisyal sa probinsya kag bila pagid ka ma-update karon with Action Marlon Hinovia aton tutukan. Action firing line. Pero di ko sa masubo-subo nga balita ho, kundi ang labor sector, ang labor group, may ara sang gina-ekspektar nga pag-abot sang Mayo 1 or Mayo 2, man kun wala lang kun tani isang problema nga naglabay di atong bagyo agaton, kung sundon lang kun tani ang schedule, supposedly gina-expect mo nga by May 2, may wage order number na nga mapagwa ang RTWPB para sa sweldo sang mga mamumugon sa pribado nga sektor. Action firing line. Pero bangod man sa epekto kag naghalit diri kalitan nga ginadulot sang bagyo agaton, may mga pagbag-o ang balita mo ni.
ginpaisol sa ang schedule sang RTWPB nga hearing kang lain kay do sa ikadua pa nga semana sa Mayo ini patigayunon no. Action firing line. Ay siling kong ginahulat-ulat sang tao ang Mayo 1 ni siya nga Labor Day daway giti mayad inigali nga balita nagalakip sa Mayo 2 gina-expect nila nga tani makapagwa na no sang anuman nga wage order number. Action firing line. Kay kung matabo nga ang hearing nila sa masunod o ikadwa nga semana pa sang Mayo, meaning, diba si talipuspuson pa nga bulan sa Mayo ni sila makapagwa sang desisyon nila. Action firing line. I-check tayo na karon dugay no less than the labor representative nga nakabaton recently sang communication sa pag-cancel, pag-postpone sang ila suppose nga hearing sa RTWPB kag pagbag-o sang schedule. Action firing line. Ay kabudlay ati ang aton malang diri kay bangod nga ang mga mamumugon na insindihan taman ang sitwasyon bala kapin pagid ang mga magagmay nga mga mamumugon ati kuanon taniho ibaluon tani karon kunano ning plano nila Sir Winnie kay bangon gagin paisol iya sa ikaduha kuno nga semana sang sining or sa masunod nga bulan sang Mayo. Action firing line. Now, karon sa second part sa aton nga pagpangalagad, i-check ko ha sa talatapan bala sang PhilHealth. Kundi subong may mga pagbalik na sa ginatawag nga face-to-face instruction kapin pagid sa bahin sang college, ang PhilHealth ti ginakumbinsi ang mga estudyante ho nga magkuasang insurance program from the PhilHealth. Gusto ko ni maintindihan bala kung ano ining sistema, ini nga program kag anong benepisyo magkuha diri sang mga estudyante kag paano ini nga program nag-work. Action firing line. So pakigangot kita kang maging kabahin sa aton program karon sa second part. Ang pamaba o kunang spokesperson sang PhilHealth diri sa bahin sang Region 6. Action firing line. Amoy na so para bilang madalag ko mga balita nga aton tutukan karon nga gabi lang kuy na kumayar ginman sa madalag ko nga mga insidente kag aksidente nga mga luntad diri sa palibot sa probinsya kag syudad sa Bacolod inaman ang aton pagatutukan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing Alas line. 7:12 na Action Radio Philippine Standard Time. Unahon ko lang anay ni ang masubo-subo nga balita ho. Duha ka o masubo nga balita mo actually namuno ko naman ni since last night. Nga may ara sang increase sa petroleum products and as a matter of fact ang report nga basi kon big time oil price hike ang matabo naman by next week. So expectedly that will be on Tuesday. Kiti Martes ding suki mo sa mga oil companies. Ang buta nung kapinasahi sa adlaw nga Martes, sila nga doon mo gining ginanamitan nila yung adlaw. Action firing line. Pero aring ikadwa masubo nga balita. Kay tigin pa iway ganing schedule sang hearing sang RTWPB for whatever reason, why pa ko kabalo. I-check ko kay Sir Winnie Sanso tonight. Ano gid balang rason nga ang nag-decide ang RTWPB nga ginpaisol ang ila hearing on the second week. Kundi ko magsala do second week o may ini patigayunon, ba dugang naman nga hululaton ni kag kun may hearing sila sa second week sang Mayo, meaning pasitalipuspuson pa ni sa bulan sang Mayo may baluan ang resulta. Action firing line. Inataran tutukan diri sa aton sininga pagpangalagad. Online sa firing line. Pero to update sa aton karon nga gabi, langkoy na ining kasambahay o kay duway matalakay man kuno last time. We have Sir Winnie Sanso, ang labor representative sa RTWPB sa Region 6. Sir Winnie, good evening and welcome sa Action Firing Line. Yes, sir. Good evening, no? May gabi sa inyo da. Kag labi na gid sa mga utod naton nga mga mamumugon nga nagapamati sa imo programa. Salamat gid sa time. Nanuning masumong balita ka na baton mo nga dogin pa isol sa second week sa May pa instead sining April.
ang inyo hearing sa RTWPB? Ano ang specific kay exact schedule nga nabaton mo, sir? Well, alam mo na ganino, ang labor sector was dismayed, no? Kaya imagine, Art, ang May 12 to 13 is too long, no? Too far, no? Pinambal ko gani, ginag-text ako sa kay Director Sixto Rodriguez sang Dole. Siling ko, sir, ang 12 to 13 of May is too far. Request kami tani nga we should have initiated one deliberation, no? Kaya ti ang question ni Art, ang original sining schedule supposed to be is 12-13, no? Sang April. Dason, and rather 22-23. Sa uli, tungod nga why kuno sila sang hindi available ang iban nga mga board member, gin paisol sa April 28, 29. Amo na Okay. tani na ang final. Aha. Karon, kaya mo magyapon nga rason bala inavailability of some, if not most, of the members of the board, no? Pero kung tanawon mo ang rules and procedure, Art, nagasiling dira nga kung hindi ka gadya pwede ka man kapadala representative mo anyway, hindi pa man yung final deliberation, no? Para tani bala makuan lang, matalakay lang ang mga initial input, no? Ikadua, kung nakita sa labor representative, hindi siya maka-attend twice, no? We can Okay. dispense with a quorum. Kaya man ang rason nila nga wala sang quorum mo. Kaya ang management representative hindi pwede, ang NIDA, ang DTI, pero doon nagbailong hangin ako nga angas ng primero pag silinggid na, I think that was the first week of March, nga kuan ko no ining motu proprio, no? Ang may marching order halin sa babaw, di kun sa mga train pa full speed di siya. Karon gulpi lang daw. Matya ko doon nagkalma, no? Nang bisan sa Manila, daw gin-reset nila ang mga hearing. Kasi imagine ka layo-layo, patuyan, no? Ti daw makasiling ka blard na something is fishy, no? About this development. Aha. Di basi kon malang-alang sa eleksyon mo? Kaya, ang mabudlay dira kay sa akong pagtanaw bilang isabi ka labor advocate, amo nang isa ka kuan niya dahil kung matapos na kundi ma-overshadow ang wage issue sa eleksyon. Okay. Mas importante ng eleksyon ni kadua bilang isa ka aktivista, it is one way of trying to erase the national character of a wage struggle. Kasi punta na naton Art ang ginatayada sa kalabanan ng mga grupo, mga organized labor, national minimum wage mo 400, 300 plus. Di para ma-water down, no? So to speak. In order to water down this issue, tamo na imoon mo i-delay. Kung sa mga basketball bala, ano gatawag nila guys, dribble the ball, no? Aha. Tamo nagbuwag na, pero lang tagi na dribble. Okay. Ang gwa sinagali, ara na sa last 2 minutes of the ball game, nag-time out na lain, nagbisyo pang tanan nga mga kwanto, halin sa referee, kag iban nga luwas sa player sa abit, hindi man na yun ang last 2 minutes nga sige yun. Kaya mo nga siya, no, ti ako bilang isa ka labor advocate, sa kadugay ko na nga experience sa Regional Wage Board, mga modesty aside, more than 20 years na pa daw, karon lang na natabo mo. Kung hindi sila available, padala sa representative, kaman initial deliberation pa man lang niya. Kung sa Okay. final deliberation, pwede na sila maka-attend, no? Kaman ang mga issue lang erosion ng purchasing power ng workers, ang mga datos nga nagalutaw malin sa bisan sa NEDA kag sa PSA. Kasi ang kinanglan sang isa ka pamilya of 5, no? Para makagwa siya sa poverty line is 2,582 per month. Si 95 i-day na kung i-divide mo siya Okay. plus other factors. Siya mo na sigurong ginalikawan nila kasi daw hindi niya magwanta ang pagsaka sang man bisan kamati subong kag sa Mumbai gasaka ang bili mo as sweldo yaway. Aha.
Pero in a way, kung mag-amo ni gining sitwasyon, why na sang sarang nga mahimo kung ikaw lang halimbawa sa as labor representative nga magayo nga palapit-lapiton taman na before election or first week sa May, why na chance sir kung amo na nga nag-decide sila nga ma-postpone na? Sige, Matya, Kuya Artya, ako lang niyang kuwan, ha? Ako lang niyang feeling, ha? Matya, Kuya, daw, arbitrary, sini nga desisyon mo ka man sekretariat nga decide. Sige, ginpang konsulta, man kuno kada isa. Sige, naging konsulta nila, pero kami ay naging konsulta. No? Sa mga kabalo sila nga kung konsultahon nila, Kuya, maupuner, Kuya, dayon mo. Kaya ang mga majority, ang ilang desisyon ba to me, this decision is anti-labor, no? Ang management in cahoots with the other members of the board. Sila ang nag-design. Okay. Sa Mayo 1, kung even before that, iwas-wasan ginamo niya, kay man hindi ba lang kami mo nga regional wheat board sa Sininga region, kada po na nagreklamo nga may delaying tactics, no? Ang pag-deliberate ang wage petitions nga gin-file sa organized labor. So ano mga plano niyo subong nga himuon ninyo sir? Way labot sa nga mo niya mga manifestations, hindi naman amo ni maliso ang kuhan, ang schedule, no? Kundi uyag ko lang niya ipatag, no? Kung mag-meeting na gitman kami, ngati anong pulos ang rules on minimum wage fixing, way taman ginakuan, wala taman ginasunod, no? You are changing the rules at the middle of the game. Okay. Kung mag-amo na iyaya, ang iba niya mga labor representative may post na kada. Kasi ako yan, hindi ko magpapay-post ako niya. Eh kung tinanglan niya nga yung barko gate para may balance ang mamumugon, they are taking the wage issue for granted. Dahil sa una, ang mamumugon niya, ginabaliwala man ang siyang kapitalista, no? Kaya sa subong mo muna gyapon ang ila obra, thinking all the while na ang kuan balaya ang mamumugon do isabla ka silent sufferer, no, nga mahipos na lang siya, no. We will assert and we will magnify, no, ang aton nga struggle towards wage increase. Okay, so ang masubo sini Mayo 1 kay tig expect ka mo nga supposedly may mga aumento ina, although hindi pa gid man gali ini final nga deliberation. So, May 1, Labor Day, why gigali ni Kaiwan nga mabaton ang anay sa kagamo nga sektor? Tani, kung may konsensya man sila, ginong danda, tani, bisa nag-isala lang ka-deliberation before May 1, para bala may semblance man, may semblance nga puno, abi, no? Nag-care man sila sa workers. Ano, ablaw to? It is adding insult to injury, no? Kaya nga, sige na undermine ang amon nga petisyon na imuon nila may araya 12 to 13 pesos. Ano mo naman, iligay na kaplite, pagkato pa kare, no? Siway labot sina, insultuhan ka pa nga, isol pa nila ang deliberation which is supposed to start already sang nagligad sa nga, simana. Yes. Now, you did mention prior sa aton interview tonight nga namuno mo kay nasa akon nga pating kasambahay ni duway nyo natalakay the last time? Piway man kay nga ang kasambahay isa ka importante nga lagi, no? Republic Act 10361. Amo na gani ang mga kasambahay gindeklara na sila nga member ni sila sang formal sector. Hindi na sila informal kay may lahi mo. Although, ang ilang nga sweldo, I think is 3.5 kuan ya, ining by month. Kaya menos lang mo, may ginatawag sila nga, may ara sila nga live-in, no? Tanan-tanan nga pagkaon o kung ano man da. Pero dapat mabalaan ang mga nag-implement ang aton kasambahay. May mga obligasyon ini ang employer. 13 months. Tagaan na sila. Is taga-ibayran na sila sang employer kung ang ilang sweldo wala pa nagalabot sa 5,000 ang mabayad sang SSS ang employer. 13 months. PhilHealth, Pag-ibig. 8 hours a day, kag hindi na sila kinanglan mag-ubra, sobra, no? Kag ang labaw sa tanan, dapat iparegister ang kasambahay. Okay. Kung ikaw employer, na wala mo pa-register ang kasambahay, may penalty na.
10,000 to 40,000. Dapat ipa-register mo na siya para maibalaan kag may kontrata. May kontrata ginaya nga pirmahan ang kasambahay. In the absence of that, mangayo sila bulig sa duli o kung sa barangay captain para mayara ija terms and conditions of employment. Samanti kabalo naman kita nga ang kasambahay gina-exploit no. Sa mga employers niya, kaya di mga insik nga ang kasambahay lang nagpabantay nila sa ilang mga negosyo. Ito mayobla na na hindi ya minimum ang ginabaton mo kasambahay ka ibutang ka to ya dispatchadora no. I think this law has been abused no by so many unscrupulous employers no na naga-suppress ang mga kasambahay daw sa gina-downgrade. Alas 7:25, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Sinigid lamang nabaton ni Mr. Winnie Sanso ang panibagong schedule gikan iya sa Secretariat sang RTWPB. Nga nagasuspend sang nauna nga schedule sang ila sining nga hearing kag ang masubo kay ginpaisol ini after na sang election day. Action firing line. Malawig-lawig naman ni nga hulaton-laton nga tiyempo antes liwat nga matalakay sang RTWPB ang ini nga concern. Sir Winnie, sorry gid na uto ng atong linya. O siya amo na art nga dapat i-revisit nila ni kay man supposed to be i-separate mo ginaya mo man silang ko sila hindi nyo pag-idungan ang kasambahay sa wage issue kay although wage man na pero separate and distinct niya mga kasambahay. Pagkatapos sang wage issue talakayon ta naman ang kasambahay kung silang ipsaka sa sila ay subong mga 3,500. No, unfortunately, Art, kadamo sang mga nagareklamo. Pero ilalanggid ka mga tao nga mga kasambahay ang may gut no nga mag-report abi agud tong matagaan man sang hustisya bla yung mga underpayment nga ang pagtrato mo ya sa kasambahay daw isa ka esklabo bla no. Kasi kung sa household nga ginatawag, hindi ka magsiling nga ang kasambahay abi gin-hire ni nanay mo kag ni tatay mo, pag-ara ka man da, may kabataan ka, household ka man. Ang buti ganon, pati ikaw ginaserviswad sa kasambahay. Okay. Unfortunately, kulang sa education program ang atong duli para mahangpan kung maintindihan sa mga kasambahay ang ila diretso. Agud maka-assert sila kag madipensyahan nila ang ila kinamatarong bilang workers in the formal sector. Kumaga mo ning istorya ang gina-expect naton nga supposedly by May no sa first week sa May may ara na tani wage order number siling ko basi malabutan pa ni Sir Hunyo. Kaya amo nang anticipation ta kinanglan while hoping for the best. Let us prepare for the worst. Kasi ang kakuan balada Art, bago administrasyon na namo. Correct. Kamanti July, di base bala may away taman ginapangayo, no? So base bala may mga political implications, pag-issue sang wage order, kung ano naman nga rason ako, no, sa direksyon ng History Art, naga-susisto ko yung may marching order man is babaw mo. Nga ang nag-order nga padasigon tani, amo man yung nag-order nga painayo naman subong, no? Kasi ginamanipular nila ang aton ginatawag na struggle for education. So keep us posted no kung ano giman ang latest kag matabo sini sa nagintala na nga schedule kung bala basi may panibago naman ipanaog silang desisyon nga ipaisol naman tuod no kung ano to ganit 12-13 sang May ang schedule. Yes, so May 12 to 13. Ti magamo na laban-laban na balanta na kung sino bago nga presidente sa Pilipinas. Tapos na eleksyon sa Nueva Blat. So mauna pa, mabalaan na to ng result sang mga mangin presidente nga masunod sa Pilipinas sang sa resulta sa aumento sa sweldo sa mga mamumugon. Kung gani importante man tani Art nga may presidente kita no nga bago kag mayuman. Tani, mas importante man ang kuan ang kabuhi, ang pangabuhi sa tao, ang ginatawag nga palangabuhian sa mamumugon. Saan mo ni nabaton gani ang communication coming from the Secretariat, sir?
I think kuan lang guro mga 2 days pa lang. 2 days? I think gina-post man lang nila na sa kuan kag ben ko tawagan niyo kuya kay hindi kuya balumayo mag-computer mo. Aha. So gina-inform lang ko nila pero fix na ang schedule no. So gitawagan ko ang upod ko nga labor representative. Kasi ko ako nag-post kuya. Siya ma-post man. Aha. Sige. On that note, Sir Winnie, just keep us posted kung anong matabo sini. Salamat gid sa time kag Salamat good night. po. Good evening. Action firing line. Na hindi maayo nga resulta kag panibagong nga komunikasyon o kon development tuhoy sa natalana kun tani pati gayon nga hearing sa aumento sa sweldo nga ginaayo, no? Nga ginaduso subong sang labor sector. Action firing Kung line. pamatian naton si Sir Winnie Sancho matabo sini bangod sang reschedule nga ginpagawa sang secretariat nga ginkasugtan sa mga miyembro sang regional Tripartite Wages and Productivity Board, ti matabo, why gini sang umento pang may balawan kung anong matabo sa sweldo pag-abot sang Labor Day o Mayo 1 or Mayo 2 gamoni ang ilang gina-expectar. Action firing line. Di may mga suspension, may mga ginapatihan pa Sir Winnie. Siling niya ba si kung may marching order manibala? Action firing line. Tingwa, ato sadtong ginambal naton, nga kung parte sa aumento sa sweldo, ang ayo naton sa mga mamumugon, ara ng proseso, angan-angan lang. Pero kung magamuning sitwasyon, wala tunta na lang, nga matapos ang proseso, pero mauna pa ang pag-ibaluta kung sino ang mga daog nga presidente sang Pilipinas sang sa aumento sang aton ginapaabot nga sweldo. Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Action firing line. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalaman sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry S. Polgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning.
Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Money. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Money. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Money. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Money. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Money. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Money. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion. Diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon na aksyon na Brian Morden, ginapanumdum gali ang mga politiko ho kay nga adri sa Negros Occidental, ini pamangkot ko malang ni may-ari di mga politiko nga nagapahog sa mga 4-piece beneficiaries nga kundi magbuto sa ila kag kon hindi magkadto sa mga political rallies nila, makakas ka madula ngalan nila sa listahan sang DSWD. Action firing line. Actually, wala may ara iya singin pagwa nga statement kag pagklaro ang regional director sang DSWD 6 nga si Maria Evelyn Macapobre nga may magkandidato kuno nga nagahambal sa ila sini nga mga political campaign nga ang mga 4-piece beneficiaries kundi ka mo mag-attend ka sa mga rally kundi ka mo magbuto sa ila hindi ka mo kuno ang inyong ngalan sunod madula sa listahan oy siling sang DSWD hindi pwede na iya ma-delete. Action firing line. Bisan pa man nga namo manggambal nga mayara gin man mga 4-piece beneficiaries nga nagtamaran nga nagsalig na lang sa cash grant kang ginhatag sang gobyerno nasyonal galing tilay na nga istorya iya kon ina ikapital pa para maobligar ang 4-piece nga magbuto sa inyo. Action firing line. Sa tutuod lang kundi magbuto ang 4-piece beneficiaries sa inyo, di mga mugyapon kabalo? O ina ba lang mga istorya nga mabalaan magyapon kisunong ginbuto niyo? Din mga 10 mabalaan naman. Number 1 sa sulod dito sa presento, hindi man niya pwedeng may gatamod si imo to nagalantaw sinong ginasidan mo. O kay sing una tiya mo na ginabutangan kuno carbon
nga kon magsulat ka sa ngalan ma-appear sa carbon nga hindi damo giman ang imo siningagin butang nga ngalan. Action firing line. Inasang tiyempo pa nga hindi pa automated election ti subong niya shading ini. Pwede man na kay sa shading ibaloon kun diin naga-linya da pro ako ya di na husto kung amo pa na matabo. No nga pati sa shading may carbon copies dalong mabalaan kung sinugin buto mo. Action firing line. Sa tutuod lang kung why sa nagatamod kang nagalantaw kung sa imo tubla personally, magluwas kung sa hindi gid makabalo nga nagakinanglan sang assistance or may ara gid sang kinanglan upod sila nga amo yang magabulig sa butante, inaguro ang upod niya maka-testify kung sinugin butar niya, no kagin suportaan sa eleksyon. Pero kabaypas Negros Occidental di kag sa Bacolod City, way sang nagapamahog sa mga 4-piece beneficiaries nga i-delist sila kung hindi mag-support o kung magbutos kandidato ha. Action firing line. Mahuya mga muskalag nyo kung amo pa nang gamiton yung rason agud pahugon ang mga butante. Action firing line. Layo na iya, no? Ang mga butante hindi ka mo magpati kaya hindi ginaya pwede sunod sa DSWD nga matabo unless guro kung may ara representante kung gintugutan sa kumilike nga makasulod nga maglantaw to kada isa sa mga butante kung sinong ginbuto, pero hindi niya pwede no, nga magkadto dira ang mga representante sang tag sa ka magkandidato agud magtamod maglantaw kung sino ang imo ginbuto. Oy may gabi dira may lang nga pag-monitor sa kay Dennis Richard Tibor Roma, Alvin Chill Aguirre. Maayong gabi man, good evening. Mapabulig kami tanan, or tani, manawagan kami. Isa ka tricycle driver kuno sa Granville Subdivision, Barangay Dagacadi City, missing halin sang April 19, sang nagligad, noong nga Martes, nagabaraka na kunong iya pamilya, especially iya asawang nga OFW, may duha sa kabata, hasta subong wala gid may nagkabalo kundiin siya. Uy, tingin na pa'y balo diri pagi kay Alvin Chill Aguirre, actually na message siya di sa aton. Kabay pag-monitor dira ano kag ang iya sining nga ginapangita nila kagabay nga safe lang siya. Di Adorio, good evening. Monitor lang ko di Barangay Handumanan Purok San Roque kag araman si Vergie Olpinda. Good evening ARB from Celine Homes. More power and God bless you. Salamat gid Jovi Murares kag Idi Laos araman upod kay Nanay Isabel sa Victorias. Lilia Taton, good evening. Monitor lang kami Gardenville Tangob. Salamat sa inyo Rochelle Fulgencio Susana. Maayong gabi man ga monitor man siya kuno. Salamat gid araman si Virgie Salgado kag Reggie Bigot. Thank you. Love Castellanes. Maayong gabi. Ray Flores Baryuga. Salamat sa pagmonitor. Action firing line. Dire kita sa report na with Action Marlon Hinovia. Sa iluan ko lang ni nagaayo ang PhilHealth kay buwas na lang sa aga sila no mahatag sang information regarding sining kwan bala no sining ginmuno ko kaina nga inang gina-offer subong sang PhilHealth para sa mga estudyante sa college because of this face-to-face instruction nga kundi nagbalik na yung klase sang mga colleges mo, ti may ara insurance gina-offer ang PhilHealth, ti gusto ta na may baluan paano mag-apply da anong proseso sina, anong sistema para nga may baluan sang publiko. Action firing line. Ti sining nga gabi kay inanaton gin schedule si Ma'am Halbuna, ti ngambal niya nagkuha pa siya clearance and most probably by tomorrow morning ma-explicar na niya upod sa aton diri sa Action Radio Bacolod para may baluan sang publiko. Action firing line. Ayos, alas 7:53 na. Kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr., may gabi dira pare, may lang nga pag-monitor, ara man si Utay Benedicto, monitor sa Victorina Heights, Mansilingan, kag Emilia Lasafin. No? Salamat gid Emilia sa pag-monitor dira. No? Amuman kay paring Raymond kapanyapon sa kuno sa Purok Santol, Mandalagan. Sa Iluanta na si Action Marlon Hinovia sa aton sining nga linya. Capital Reports. Ang reklamo balas Comelec
ngagin pasaka ni sang at sadto tagpamuno kay kung nantawon tati may order na i-transfer siya sa bahin sang Governor's Office from PPDO, hatagan talang ni Tiempo guro kag makuhaan mareaksyon si Govdi, no, party sini. In fact, may ara man siya na do press con siguro ngagin patigayon party diri bilang sabat, no, pero tingin reklamos Comelec, si Gov Lacson kag ang Provincial Administrator. Magre kita na sa detalye na sambalita upod kay Akson Marlon Hinovia. Akson Marlon, may gabi, please come in. At mayong gabi unahon ko lang ay ining reaksyon ni Governor Bong Lacson sa damlaglang press conference pala kag patigayon sang National Executive Director sang partido sang isa ni kasumpong no sa pagka-gobernador sa saring 2022 nga eleksyon. Ang natumbo to diri ining April 18 nga praskon nga ginpatigayon ni ni former Bacolod City Congressman kag subong gubernatorial candidate Attorney John Orula upod ang National Executive Director sang Federalismo ng Dugong Dakilang Samahan kon PDDS sa diin dirigin anunsyo sa ring National Executive Director nga si Glenn Padon nga si Orula suportado no ni Presidente Rodrigo Duterte. Ikadua pa ganda nga talalupang doon nga palayag ni Padon kay subong ongoing ang talks nagapadayon top kung umpisahan na kag posible sa masurod nga may nadlaw na schedule bahit nga pagsuilanon ang ila sa ding parte nga PDDS sa kay Olivia Yanson nga mong Iloy sang Yanson Group of Bus Companies. Ang unang reaksyon ni Gov Lacson siling niya inang statement ni Badon angot sa Yanson ti ambal ni Gov nga pamatuod lang na nga ato gali ang sadto mga speculation, mga uring-uring nga ang rason sang pagpapili ni Orula bilang gobernador may aras ang papelman no ang pila ka miyembro sang Yanson Action Art. Ikadua, ang ambal ni Gov sa endorsement ni Duterte kay Orula ti ambaliaga pati ko kasi Orula malipayo ni subong. Pero ang baliyaw na po lang kay dalit naman lang pilit na malang kadlaw na bilin maibaluan na kung ano ang resulta sa eleksyon, sino ang daog kag sino ang pierde. Ari si Governor Bong Lacson sa isang reaksyon. Talks to the Jansson, it somehow confirms that that branch of the Janssons is supporting Attorney Orola. That's something that we already knew even before, just wondering why it was denied. But now, again, it was the Secretary General of that party who manifested that. As to the endorsement of the President, I guess it makes Attorney Orola very happy. But you know, the elections will go on, and in 2 weeks we will know what the results will be. Si Governor Bong Lacson. Duka ko lang siya, no? Kasimple lang sabat ni Gov, no? Kaliman, si Ambot kon mapalaan man ang sunod sa hapyog kag sa statement ni Gov, Kasi daw hindi kayo maproblema sa iya. Okay. Kaya sa kandidatura sa Bong. Kahit isang una to, gengkwentruan na pa sila ni Vice Gov Ferrer-mo. Diba? Oo, ato action art kaya talalupang doon ito ya, kag doon dito dapat pagbaliwalaon nga kontrahan nga kon. Kita may mga mayors gito yung nga naga-kontra nga inang naga-support kit sa kandidatura sang isa sa iya kasumpong. Oo, subong wayaw. Ati may ara man damo gani sila do tatlo, di ba? Apat. Ka mga mayor? Hindi. Nga mga kandidato, blati kayo sumong yang natabo do bangod sang koalisyon may nagapapili ng kwentruana is lokal to, pero do ay manggid sang naga-support nga daw nagpakita gibla sang tingog nga ara gid kay Attorney John Orola. Kaliman, may ara ko ro basikon kay boss lang. Amay mo na?
Oo, kaya daw may nakahutik sa ako nagligad eh. Mhm. Nga daw may ara. Oo, pero sang pinamangkot ko ini kinatumod. Siling nga hindi Waya, dari ko yung biag ko. Tuod Tigaling ko magkatuguro to siya sa attorney dyan. Basi kung ginakuha naman mo, ginakumudar naman kag ginpromisahan. Pero at the end of the day, lain blato ng imuon niya. Yan naman, Amuna ko na ko si attorney dyan Orula. At sikeron ko man, inang mga nagapasalig sa imo attorney, kabasi bla kundi na ya tuod ang ila. Oo. Balaan action art siguro mga 3 or 2 days before sa election mismo. Basi kung tara balaan sa totoo, dila sa ning Colorado. Mabalaan na lang na guro after siguro mga May 10 na bala na. Gani, May 9 sa gabi, may malampiga na. May 9 sa gabi kung tigaling kay hasta alas City pa niyang voting hour eh. Oo, pag-ubisa sa iskutinyo action art, tibutang ta May 9 sa gabi mismo, hindi na guro maghahanap pala na kung sino ang bagay. Sino naman ang mga hampol sa Lampunaya eh. Nay, mga hampol Lampunaya ha, duway naman ang uso galing subong. Una, nag-uso na 2016 ka to. Ato yang grabe gid lang expectation kag damo nagpasalig. Do mo gito yung nang hampol. Oo, kag atong inang tinagang hampol ang punaya. Bumalik na siya yung ginatubodli. Nagbumirang siya. Ay tuod? Oo, atong nagsumasuma na gani. Silingi Ariho, distrito muning agon nga bansiho, nagtuan nyo bala. Sa piya ka mo manikad ako, di, paano yan nalauton man? Why not? Tapos ng eleksyon. May mga hampol hindi lang punaya. Pero damo to kuno mga leader nga daw perde kandidato nila, pero bago ilang motorsiklo. Tumpak. Niya ba, perde ko po sa eleksyon, pero nga akong mga supporters yan, dumayong pang giyo-giyo nila. Laban subong action art nga election base ko na mo man ang matabong senaryo sa pila ka mga lugar. Damo mang ni guro i-support kag igasto sa mga lideres si si Attorney John Orola sa mga ginagamit nila nga nagabulig sa kampanya niya. Kay tikon si Padon ang pahambalon dining nagapadayon nga istoryahan action art sa tunga sang ni OVY. Kali sa ila sa nga partido nga PTDS, ang pinaka-agenda dari among paghatag sa support mo sa kandidacy ni Ola. Sila, muna sa tikon masagayon dapat kung tani timbranuhon nila. Hindi na palabuton ang first week sa bulan sa Mayo. Papapalaan takon din kita tutuot nga hapyo action art sa mga botante sa Negros Occidental. Di may lampunaya paniga pa pinanubo subong do ay naman mga tanom kalabanan dira daw lampunaya ang itsura niya bulak bla. Hindi, may araya action art yan, nagtanong po niya lang po na yagin, pero paragin niya seleksyon. Raw, ibaligya pa na nila sa ila kandidato kon. Hindi ka magsiling nga, pero di nagkandidato mo, negosyohan mo palang punaya? Sa bukid-bukid, damo pa action art. Damo pa, no? Kung wala lang punaya, may Artemisa pa man. Artemisa, pwede man na sa Bukol? Sa Bukol, pwede man na? Hindi, pwede ka niya lupate eh. Basta ha, aloe vera, guro ba si Bugnaw, pwede man na? Pwede man, no? Hindi pwede sa Bukol, Saluhan ko lang ginuno mo. Si Provincial Planning and Development Officer Marialina Sanugal. Isa action art isa sa mga tagas nga nagawang taas nga posisyon sa gobyerno provincial sa Negros Occidental. 31 years of service na niya, no? Natala na siya na retiro sa bulan sining tuig 2022. Okay. Ang report ka na naton ta is sa sining bulan sang Oktubre, no? Sining tuig. Ang istorya sa action art naglabot sa punto nga nag-actor si Cov Lacson. Ay si Sanugal nag-file isang reklamo, no? Formal complaint sa Law Department sang Commission on Election. Okay. April 5. April 5. April 5. Ang ipasakaan niya, Governor Bong Lacson, kag Provincial Administrator
Attorney Refrando Diaz II. Duha ka mga gin aligarya nga gin supak, no? Ang isupak diri is una, violation sang Article 261 sang Omnibus Election Code, pangod sang pagtransfer sa iya. Pangod sa order nga nagamando nga hindi siya ang sailubon. Kadua, violation sang Section 11 sa Comelec Resolution 10742. Okay. Amoning period of prohibition, election ban nga kinatuwag, no? This election ban, pagpati sa kalabanan, di pwede ang pag-transfer no, sa mga empleyado sa gobyerno. Ano? Ang gisilin rin sa affidavit ni sa Nugal, at ang period sa prohibition January 9 to June 8. Muna sa ang Plus Action Art. Okay. Sa Law Department, una gin-file April 5. Okay. Ang reklamo. May separado pag-action art nga reklamo ginpasaka naman niya sa Civil Service Commission at sa April 1, no? Batok sa kay Governor Bong Lacson. So duwa ka reklamo yung pasaka ni sa Nugal sa Law Department sa Comelec kag sa bahin sang Civil Service Commission. Ang natabo action art nga si Sanugal mayara sang sulat, no? Address kay Gov Lacson. Nagapabalo bali way pa nagsuot sang antes pa naman natabo pa sa kaisa kaso. May sulat nagapabalo siya kag ang tatlo pa ka mga empleyado dira sa PPDO. Natalana, no, nga magaritiro sa 2022 nga tuig. Nabutang man dara sa letter nga nag-request sila sang budget allocation equivalent sa ila sa mga respective terminal leave benefits. Kung siguro ang pahambalon sila nga daw gagawa ni nga daw nagapatiguro. Ining apat na budgetan ang ila sa mga terminal leave, no? Kung mag-retire na sila. Okay. Tapos naglabos punto nga nag-istoryahanay personal ining si Sanugal kag si Atty. Diaz lawi gali ko ng istoryahanay ng tatlo ko sa sunod mo. Dito naka-desisyon, no? Ang provincial government naka-desisyon si Diaz nga iti pranuho na sunod ang ginatuwag nga transition. Pagsilingon, pwedeng temprano pa nga tion islan si Sanugal sa isa nga posisyon tira action art sa PPDO kag si Sanugal i-assign anay kag iyang i-assign sa diri sa may Governor's Office kag ma-report siya sa Provincial Administrator nga Talatapan. Okay. Ano sang plastada? So si Gov Lacson Action Art March bali ang pag reassign kay Sanugal March 15, no? March 15. Atong letter ni Sanugal nga nagapapalo nga manog retire sila November 15, 2021, no? March 15 man Action Art si Gov Lacson nagsulat sa bahin sang Comelec kag nagapabangkot kung pwede magapangayo sang exemption, no? Nga exemption sa sining pag-transfer nila. Okay. Kay Sanugal kag sa pila sa mga employees. March 18 nagsabat Action Art ang Comelec Regional Office agi sa kay Wilfred J. Balisado nga granted ang ila sudi exemption. Munang plastada Action Art. Daw timeline na do amo na bi. Oo. Tingali kay mati na pasaka na ning kaso to sa Comelec Law Department ka sa Bahinsan Civil Service Commission. Okay. Kapati ko na lang nano ang mahambal, nano ang reaksyon ni Gov Lacson kay para kay Lacson ginhimo sa provincial government ang nagakadapat. Yari si Governor Bong Lacson.
Dear Governor Lacson, the following personnel under the PPDO will be retiring from government services effective next year, 2022. Okay, this was dated November 15, 2021. And amongst the four is Dr. Marlene Sanugal. In line with this, may we respectfully request for 2022 budget allocation equivalent to the respective terminal leave benefits. So naniguro ning apat na mabudgetan gid sila. Okay? Because of this, the Attorney Diaz and Dr. Marlene had a lengthy talk. Since you have already manifested that you will be retiring in 2022, maybe we can start the transition already this early. And that talk, I was told by Attorney Diaz, was 3 hours. So in short, the move that province did was, she knew about it because it was discussed with Attorney Diaz. Hence, there was that office order reassigning Dr. Marlene the office of the governor. Did the province do its assignment? Yes, we did. Or homework? Yes, we did. On March 15, 2022, we wrote a letter addressed to Honorable Wilfred J. Balisado, Regional Election Director. Among others, respectfully request for the grant of continuing authority to the provincial government of Negros Occidental to transfer its officers and employees during the period for the COMELEC ban on transfer of government employees. Dated March 18, 2022, coming from the Office of the Regional Election Director, it's very clear here that in view of the foregoing, this office hereby grants exemption from the prohibition on the transfer and movement of personnel with regards to the transfer above mentioned in relation to the May 9, 2022 national and local election. And it says here, date of effectivity of transfer, March 15, 2022. The Provincial Admin Office received this April 21, 2022. But the effectivity is March 15, 2022, the same date that we requested for them. You know, what is surprising lang is that there was a talk, she was, they talked about it with Attorney Diaz, and so we were really surprised that she turns around and files a complaint, no? Tuwa ka man ang sunata, tingwan ka man nga makuhaan man sang statement na sunat si Ma'am Dr. Sanugal mismo, no? Kay Okay. ang pag-reassign siya sa governor's office, ginpagi na sa office order, ginisyung office order ni Gov. Lacson, March 15, 2022. Amo ba lang pizza action at March 15, 2022 man, may office order man si Gov. Nga nag-designate sa kay Ana Marie Lucasan nga amo ang magabulos to kay Sanugal bilang Provincial Planning Development Officer in charge effective immediately. Okay. May ari ko action at rin na kwanto sigo-sigo kung wala mga pizza action na art. So, padastan pa lang no? Kay at least mabalaan ta action art kung sinodari ang may rason, no? Kung ano ang tangatan sini sa ulit. Ikuhan tayo ng sulata, magwaan isang panaysayon ba na kasi Doktora Sanugal. Pero nag-report ng ginman siya sa office dira ni Provincial Administrator Attorney Diaz? Ati mo ng order mo, no? Amo ng order, ti office order nagsuhat sang gov, ti kinalan nga tumanon, no? Okay. Kag ti kung sigo pambalon, may initial na nga talks, may initial nga pa-inistoryahanay, kag daw nag-approve magani sa Sanugal ang art sila sa di, naging kasunod. Aha. Mayara lang guro sa dapat pagitugang plan sa hunakson art na kamanti, mabudlay na nga nabudlay na sunod yung sitwasyon ko ng isa ka empleyado sa gobyerno, tinikata na bala sa trabaho, daw sa namula ng madagatan, no? Daw kasubok man nagsunod, no? Okay. Dapat win-win solusyon na disuli. Ka-aksyon nagikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Mendoviana, ka-aksyon sa Dingaban sa Pinas, Labuton ka sang Amon, balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line! Salamat kina aksyon na Marlon Hinovi ating uan manaton nga makuhaan sang side kag komento diri si Dr.
Marlene Sanugal, no? Kag wala tunta kung paano ang pag-akto sinisang COMELEC Legal Department sa reklamo nga iyagin padala. Action firing line. Alas 8:14 na. Antes ko mag-commercial break, kuha mo ko obligasyon to, no? Pwede pa, no? Pwede pa. Maiwain na pa man. Kaya nga gawin ko lang si Attorney Ribo Sorbito. Antes ko kadtuan no dugay kay ang balita gali sa patrol ato balang gintiro sa barangay 40 kundi kay nato kritikal sitwasyon ay alas 3 sining hapon nagtaliwan ang biktima. Action firing line. I-try ta lang na corona sa patrol base may update naman kay actually may confirmation naman pero ang interesado ko tinanong update sa investigation sa pulis. Kay ang CCTV camera dira galing area do may diferensya no? Daw ay kuno makuha gidto ang natabo nga insidente. Tilan tawon tani kon bala natumod na paagi man sa pagsugilanon sang kapulisan sa imata sang biktima kung naibaluan na kung ano posible motibo sa patay na yun yung biktima sining hapon pagtiro kag napatay sining hapon no? Action firing line. Makon mo na nga mantos ka pa imo ya ang pamilya ni sigurado may utang pa ni sa ospital o may balayran pa ni sa ospital magamuni. Action firing line. Hindi lawog-lawog magsulod ka sa pribadong ospital subong. May health protocol gyapon nga ginapatuman nga dapat sundon mo pagi. Action firing line. Alas 8:15 na. Now sa iluan ko lang we have Attorney Revo Sorbito on the line kay gusto kay baloon kay inati may ara sang VCM Roadshow. Ano ang natabo bala kay ina kag nano ang schedule may ara pagali actually schedule on next day para naman sa mga bakulod no nga nagapalamangkot. Online sa firing line. We have Attorney Revo Sorbito on the line. Attorney, may gabi. Action Art mo yung gabi, kag mo yung gabi sa imo nga mga tagpalamatring. Salamat kid for the time. Attorney, kanitalas, nanong mga event activities kayo na sa sining VCM Roadshow, kag nanong naging result, Attorney? Well, kagina Action Art, no? By the way, first of all, pasinsagit kayo kagina, wala ka dar sa inyo, no? No problem. Anyway, kagina, we, COMELEC, together with Vote Safe Philippines, conducted a VCS roadshow sa Robinson's Mall, Bacolod. No? Wherein, may ara kinatulog dito mga butante, mga pamatanon, na nag-try sa aton VCM machine, nag-try mark sa ilabalot, kasi nag-cast votes, no? Sa aton nga mock election naging patigayon kanina. So, okay. We're very thankful nga tamo ang nagbulog kag may araman mga nag-shoppers naton na take the time man na mag-testing naton na siya. Okay. And then tomorrow dito naman kita sa SM naman, City, Bacolod, sa area. Kung hindi na pati naman kita sa service and roadshow until sa Domingo sang gabi. Okay. So baliin ni badi nga makahapit dira mga bakulod nun nga mga shoppers o kung sino man dira nga gusto mag-experience kag mismo mag-participate pwede gid attorney nga makakadto dira sa sinanggin schedule nyo starting tomorrow. Yes, actually that's an art in different city sila Bacolod lang, no? Even if you're not from Bacolod, okay, you can try our machine, no? Na makita nimo kung paano magana, no? Makamarka ka sa balota, maka-feed ka sa imong photo, pag makita nimo ang kung paano magbasa, paano mag-isip, no? Ang aton makina, pag makita nimo kung whether ang imo ang photo, amo gito ang register match sa aton nga machine. Aha. I see. So, amo ni siya ang isa sa mga ginahimo nga activities ang COMELEC, at least a continuing education program nga ipakita gid no sa publiko nga ti ang pagduda kapin panagluwa nga na ng mga balita nga ti siling nila nano ning hindi ta man ni masaligan mga voting counting machine iniya ka mo mismo dira maka-actual kita ay kung paano mag-perform kag anong nangin outcome kung bala matuod nga mo tuging butang mo
nga sa baluta amo giman ang result nga nagwa. Yes, that's correct. Of course, we are also there to, of course, cater to questions sa mga gusto pagid mag-effective sa mga atong nga makina para man kita magtaton sa ilang mga pamangkutanon para maklaruhan sila at para makita man ang atong nga mga makina masaligan ini amo ning mga usaron naton sa ang hindi sila pagduwa-duwa pwede or not nga ilang nga butuhon amo gid man ang batahon kasi isip sa atong nga machine. Okay. Sarang gingamit na sa roadshow nga BCM sa tiyempo sang eleksyon during May 9 election gamiton man ni sa gyapon no? Well, actually possible na gamiton kasi sila for contingency purposes na, no? Pero okay. Para sila gyapon niya nga makina, why niya sang gina. So, iya sila nga tsura, ang iya function is basically the same. Galing lang, kaya ang ginausa natin na balota, mga mock ballots ni saya, no? Mga kanabutang diri. Mga fictitious ni saya. Hindi ni saya naktan sa mga kandidato no, sa election. Correct. Kay kalain man karon nga ang guwa siya na karon kung may mga alan na tuoda ang magwa siya na iya nga di mabalaan ang trending basihan pa na may mga politiko kabalo niya uy dito nga kuno damo to nagbuto kay amo ni kag mamalisyan pa blaser no agbasit pa ko na brown ta basit magdag sa ang mastik nato na siya na correct. So, after sini, ang schedule nyo, after April 24, why na dayon na sang VCM Roadshow, pangaymuon? Why na start na roadshow? That is the last day sa 24. Actually, sa tomorrow, 22, 23, will be there from 10 a.m. to 5 p.m. But on Sunday, we will be there from 10 p.m. to 7 p.m. no para ma-cater kita sa damo na mga voters. So after this on April 30 magkakanda kita sa refresher training sa atong mga poll workers. No, one-day training sa University of St. Lasal Coliseum. So again for a final briefing and the refresher training sa aton ng mga poll workers na serve sa May 9. I see. So at least doon mo naman lang na mga activities and trainings nga last nga himuon ninyo and then all the way nakita preparation para sa May 9 election. Yes, that's right. Aha. By the way, sir, ang mga botante gali sa May 9 ni kinanglan fully vaccinated, kung way kang bakunahan, ano makabuto ka? Well, hindi na request naton nga sinanan ang botante vaccinated, no? Kaya well, number one, it's vaccination is not mandatory, no? Gani. Not mandatory, no? So we will still cater to unvaccinated voters, no? During elections. I see. Pero ang nag-serve daya, vaccinated ka, gidapat o way man na ang requirements? Pwede magka-serve ang mga teachers kung way mabakunahan? Well, we require our poll workers to be vaccinated, no? So, even sa aton nga vaccine, we require everyone na magsulod dito nga fully vaccinated. Finally, sa ginpatigayon kay ina, no, nga roadshow, why gid man sir, no, sang concern or problema nga na-experiencean ka mo? Wala man kita may issues na sugata during the roadshow. If hope na during the elections, we would also be blessed na hindi kita problem at mga machines because we want to finish the elections, the canvassings, as early as possible. Okay, so good luck and keep us posted whatever nga mabulig namon sa Aksyon Radio sa Comelec to inform the public. Please feel free to coordinate or to call us para nga makabulig kami sa imo attorney. Salamat ki sa time. Yes, as always, madam, salamat. Rest assured, I will be calling upon you kung kailangan ko
bulig. And at the same time, please also feel free to call me or text or message me time no kung nara kita mga concern na tumangkot sa aton dito sa Bacolod Public Office. Yes, sir. Good night and God bless sa imo, attorney. Thank you, Kid. Good night. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Umayara ka mo kagluyag dugin maka-experience sa bukas sa ginapatigayon nga road show sang Commission on Elections. Pwede ka mo makakadto sa SM agod nga mag-participate dito para makita nyo mismo ha. Kaya ang ginagamit nila hindi niya of course nga langit sa kandidato pero at least kung magkadto ka dira no kag mag-intra ka makita mo ang resulta sa ginbuto mo kung matuod nga mo gimana no para at least ikaw mismo makambal ngati masaligan ta ning eleksyon no daway giman galing dinayay ang eleksyon nga katulad sa ginag-claim kabalo kang nagkakalapirdi kung kaysa mo malang rason lang ang gindayaan sila Action Firing Line. o kag kung kaysa ibasol pa sa makina ibasol pa kung sa ano sina pero hindi naton paiway nga may mga tao nga nabaraka katiluyag man nila mo nga kung sino gidya ang ginbuto nila kagluyag man sila nga kandidato nila ya mo man magdaog kag hindi man madayaan di ba ini pamagi asong kumilek nga ikumbensyon ng tao good ipakita nga at least makina nga gamiton ready na kag nang inaccurate ang result nga pagwa niya sa ginpatigayon nga VCM Roadshow. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum.
The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni
Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bashar na tayo! Bashara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa inating 45 na pabalik diri sa aton nga pagpangalagad kuanong ko lang niyo ihita mi akong kurang ning mga nagamonitor karon nga gabi kay may obligasyon pag kung nabilin no sa aton sining pagpangalagan may gabi lang daragali mayo lang nga pag monitor karon nga gabi sa kay Athea Kim Iriman kag siling ni Otay Benedicto siling niya mangampol gid siya lampunaya may ginmuno siya nga kandidato, hindi lang ko galing mag-mention sila kay basi karon mabalaman sila nga may ginaapinan kita. Action firing line. Ara man ga monitor si Richard Tiburo masiling niya maghampol gid lampunaya kay Action Marlon ay nga termino kay na. Idimidis sa Bago City kuno pod kay pastor no siling ni Idi Mides, si Pastor Midis nga monitor man, o Junel Halyoriana o Halyorina. Monitor kami diri karon nga gabi kag kay Hil Javier. Sunod, good evening, monitor lang familia. Barangay Kubay, Kahig Bunal, La Carlota. Ara man si Erwin Di Caturia Gonzales, ka monitor kag Eda Ramos, Grace Impol Kagaluyo Fadrigo. Sige, ibobo ko lang niyo pagbalik ta karon ting kuan nga maka-update pagid sa inyo sa Police Station 62. Basi may ara man ang hepe dira sang latest na sa investigation nila sa tong gintiro bla kagabi ito tibaw gimbawian sa kabuhi sining hapon. Ang problema sa na kumbala may ara makuha kag matipon nga information ng pulis agud sa pag aresto kung sino man ang may kahimuan sa krimen. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang ini nga balita ginudulong sa kaalo. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin may nalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bashar na tayo! Bashara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love. Why nagid kita tiyempo diri sa aton sining nga panganagad. Salamat gida sa mga nagbuylog nagpadala sang ila mga mensahe. Action firing line. Sa ngalan sang ino regular anchorman, Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Thank you for joining the show. Magka-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!